hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ngayong agagit sa inyo tanan. Plakpakan tanan Ginoo. Sige, naginabi-abi ko gid kamo tanan diri ari subong diri sa aton His Life National Lote, no? Sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience. So salamat kay ari gid kamo diri subong. Ang ilabi na nagatan-aw man sa aton His Life page, no? Facebook page, FB page. Salamat sa pag-join naton subong nga aga, and also sa YouTube channel sang His Life Ministries. Good morning, good morning, good morning sa inyo tanan. And I hope nga ma-bless ka mo subong nga aga. Sige, matindog ta. Masugot ta. Luwasa ako sa akon sala nga amo ang pagpatay. O Diyos nga akon manluluwas kag isugid ko sing mabaskog ang imo mga pagluwas. Ginoo buligi ako nga maghambal sa mga pagdayaw sa imo kag dayawon ko ikaw. Wala ka naluyag sa mahalad, bisan maghalad ako sa imo sang halad nga ginasunog, hindi ka malipay. Ang halad nga magakapalipay sa imo, o Dios amo ang kabuhi nga nagapaubos kag nagahinulsol sa iya mga sala. Ini nga klase sang halad hindi mo pag isikway. Amay namon salamat Ginoo. Ari kami sa imo atubangan subong sa imo presensya sa paghatag sa among pagdayaw sa imo at pagsimba sa imo subong. Ni tanan ginapangay namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Palakpakan ta ang Ginoo, mga utod. Sakto inano ari kita diri para maghalad sa Ginoo. Ano ang ihatlad naton sa Ginoo? Ang aton mga kabuhi. Amen. Ang aton mapainubuson, katagipusoon, buka balang katagipusoon, broken spirit, and a contrite heart. Ang hambal sang Ginoo ano to? Hindi yagid pagtalikdan. Amen. Kay kita ginahigugma sang Ginoo mga utod. Kabalo na ang Ginoo sang imo mga kaluyahon, sa imo kakulangan, sang imo kusog, sang imo nga pwede mahimo sa iya. Pero ang Ginoo sa diin sa katulok sa aton mga tagipusoon. So ari kita diri subong para maghalad sang aton pagdayaw sa Ginoo. Salamat kit balaan nga Espiritu nga ari ikaw sa sininga duog. Kay ikaw nagapuyo sa pagdayaw sa mga tao. Hallelujah! Kag salamat Kristo sang imong ginhimo para sa amon. Makatindog kami subong kay tungod na hugasan kami sang imong hamili nga dugo. Kami tinlo putli tungod sa ginhimo ni Kristo. Hallelujah! He is our righteousness. Si Kristo aton kinamataro. Kag siya ang rason nga makatindog kita atubang sa Ginoo kag makadayaw. Dayawon ta ang Ginoo aton pagdayaw para sa Ginoo. Dalayawon gid ang Ginoo. Gani ginbayluhan mo ang akon pagpangasubo. Hallelujah. Sa malipayon nga pagsaot. Dimpa uba mo sa akon ang sako nga ginpasulog. Sang nagapangasubo ako kag ginhatagan mo ako sing kalipay. Salamat Ginoo agud hindi lang ako maghipos kundi magkakanta ako sa mga pagdayaw sa imo Ginoo. Hallelujah. Ginoo nga akong Dios, nagapasalamat ako kaya imo nga gugma wala gid sang katapusan. Salamat Ginoo. Hallelujah. Magadayaw gid kami sa imo. Pagdayaw sa mga tao, hindi ko gid pag-ihatag sa sining kalibutan. Hindi ko pag-ihaladang akon gugma, akon katutong kag debosyon, akon luyag kag balansyado. Ihalad ko sa iyang anak, patay sa krus. Ikaw lang gid, O Dios, ang tapos nga dayawon sa ligantuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko ikaw. Ikaw lang gid, O Dios, ang tapos nga dayawon sa ligantuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw akong manunuga, Ama.
tiyago, ihalad ko sa iyang anak, patay sa krus. Hallelujah! Ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos nga dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko. Ikaw lang Ginoo Diyos, ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos nga dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw akon manunuga, amay manluluwas, katubos manuguli, katukod kapag siya. Ikaw lang Ginoo Diyos, akon dayawon. Salamat Ginoo, ikaw lang ginangamon, dayawon, pasidunggan, halaran sa amon nga mga kabuhi. Kay ikaw maayo kaginghatag mo ang imo kapupusan sa amon Ginoo. Kristo Jesus ginhatag mo imo kabuhi. Nagbalansa ka sa krus para kami mabuhi. Magaan sa kabuhi nga wala sing katapusan. Katawang taliwat. Pagdayaw sa mga tao, hindi ko ipag-ihata. Hallelujah! Sa sining kalibutan, hindi ko pag-ihalat ang akong gugma, akong katulong ka, emosyon, akong luyag kabalat siya. Yes! Ihalat ko, ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos nga dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw lang Gin, ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos nga dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw akon manunuga, amay manluluwas, katubos manuguli, katukod kapag siya. Ikaw lang Ginoo Diyos, akon dayawon. Ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos na dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw lang Ginoo Diyos, ang takos na dayawon sa ligang Tuhan, sa hari sang tanan nga hari. Ako magayaon, ihatag ko tanan. Ikaw akon manunuga, amay manluluwas, katubos manuguli, katukod kapag siya. Ikaw lang Ginoo Diyos, akon dayawon. Palakpakan ng Ginoo, be? Hallelujah! Akon dayawon. Akon dayawon. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Hallelujah! Una-una, abalan ninyo ang gugma sang Dios sa aton, sang wala kita sing sarang mahimo. Agud, makalikaw sa silot, nangin matay siya para sa aton tanan, nga makasasala. Pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton, bisan nga makasasala pa kita sa sini nga paagi, yung pakita sa Dios ang paghigugma sa aton. Tagtungod, naging pakamatarong na kita ni Kristo, paagi sa dugo ni Kristo. Oh, hallelujah! Salamat, gid Ginoo. Naging pakamatarong mo na kami, Ginoo. Oh, hallelujah! Aton kang takon,
ang Diyos maayo. Wala'y makapahamulan sa akon sa imo gugma. Ang katutunon do daga na wala katapusan. Ikanta ang Diyos maayo. Tuhan ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Wala'y makapahamulan. Wala'y makapahamulan sa akon sa imo gugma. Ang katutumo no daga na wala katapusan. Ikanta ang Diyos maayo. Tuhan ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Mga sala, nalipatan na. Mga sala, nalipatan na. Kamatarong ko, nabalik na. Kamatarong ko, nabalik na. Gipatawad ko sa dugo mo. Gipatawad ko sa dugo mo. Ang kaayo, gipakita mo. Ang kaayo, Ipakita mo, ikanta ang Diyos maayo. Tuhan ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Katawan taliwa, mga sala nalipatan na. Mga sala nalipatan na. Kamatarong ko, nabalik na. Kamatarong ko, nabalik na. Gipatawad ko sa dugo. Gipatawad ko sa dugo mo. Ang kaayo, ipakita mo. Ikanta ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Wala gid makatulpong sa imo. Wala gid makatulpong sa imo. Wala gid makatulpong sa imo. Halangdon, dalayawon. Wala gid makatulpong sa imo. Wala gid makatulpong sa imo. Halangdon, dalayawon. Wala gid makatulpong. Wala gid makatupong sa imo. Wala gid makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon. Wala gid makatupong sa imo. Wala gid makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon. Paglaom gabutlak na adlaw. Wala na
Sulok ako kay Kristo. Bato pa namin, Ginoo ko. Bato pa namin, Ginoo ko. Ikanta ang Diyos maayo. Hallelujah, maayo ka, Ginoo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Walang gid makatupong. Walang gid makatupong sa imo. Walang gid makatupong sa imo. Halandon, dalayawon. Walang gid makatupong sa imo. Walang gid makatupong sa imo. Halandon, dalayawon. Ang Diyos maayo. Ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Hallelujah. Ginoo, halangdon gid ang imong nga ngalan. Ikaw lang gid Ginoo ang imong nga gugma ginapasalamatan namon. Kay ikaw ang Dios nga matarong kag matutom. Salamat gid Ginoo tungod sa imong nga gugma sa amon. Tungod nga ang impatagahay mong imong nga hamili nga dugo sa cross. Kag naangkon namon ang maayo nga kahimtangan kag ang posisyon namon sa atubangan nimo. Kami ginpili mo Lord nga imo anak. Salamat sa sina nga pribilehiyo Ginoo. Kag magadayaw lang gid kami Lord kag magahimaya gid kami sa imo nga ngalan. Ikaw lang gid salamat na ginhigugma mo kami. Salamat na ginpili mo kami. Salamat Ginoo, itibong gid Lord ang ngalan mo. Itibong gid ang ngalan mo sa tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna kag tagipusoon kag kabuhi. Sang ari diri subong Lord, itibong mo gid Ginoo ngalan mo sa bilog nga kalibutan. Ug nagapasalamat gid kami Ginoo kay hilway na kami. Kag ginapamalandungan namon Ginoo kag hakos lang gid kami sa krus. Ang ginpangobra mo Lord God tanan sa krus, Father. Ginapamalandungan namon ang imo kaayo, ang imo nga gugma, kag ang imo nga katutom. O salamat gid Ginoo. Salamat kay nangin madinalagon kami sa ngalan ni Jesucristo. Kag paagi sa imo Ginoo. Oh, hallelujah. Ginoo, salamat sa gugma mo. Nagpalansang ka sa krus para sa akon, sa imo nagadayaw ako. Ginoo, ako ginpili mo, manging bata kag saksi mo. Jesus, hindi ako magpunta at magdayo sa imo. Buka na ang gugma sang Diyos sa aton. Nakita iya ginkabi, iya mga kabataan, hamili sa panulok niya gugmangan. Wala nakita sang kalibutan, hindi ko mahangpan nga nagpalansang sa para sa aton nga
nga makasasala, Ginoo. Salamat sa bunga mo, nagpalansang ka sa krus, para sa akon sa imo na gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, mangin bata kag saksi mo, magdayaw sa imo, Ginoo. Salamat sa bunga mo, nagpalansang ka sa krus, para sa akon sa imo na gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, manging bata kag saksi mo, Jesus, hindi ako mapunta sa dayaw sa imo. Ginoo, salamat gid sang imo nga gugma nga ginpakita gid Ginoo sa amon. Kag magakanta gid kami sa pagdayaw sa imo. Salamat gid Ginoo sang imo Lord God nga katutong kag sang imo nga kaayo, sang imo nga gugma nga nagalalapaw, sang imo Lord God nga pagpatawad sa amon mga sala. Nagapasalamat gid kami Ginoo kay ikaw lang gid Ginoo nagasustener kag nagasapupo kag nagaamuma sa amon. Nga ni Lord nagasaludar gid kami Lord God subong Ginoo sa ngalan nimo nga makagagahom, sa ngalan nimo nga milagroso, sa ngalan nimo Lord God nagadangop kag nagapanago kami. Kay ikaw lang gid ang among palalipdan nga bato. Kag ikaw ang Ginoo nga nagapabakod sa amon. Gani Lord, ang tanan-tanan Ginoo ginabalik namo ng pagdayaw kag paghimaya sa imo. Kay tungod lang gid Lord God sa imo tanan-tanan nagagiho kami. Nagaserbisyo kami Lord God tungod gid sa imo. Gihimaya gid namo na imo nga ngalan. Dayaw ka sa wala sing katapusan. Salamat, salamat gid Ginoo. Kana ang gugma sang Diyos sa aton, na iya kita ginkabi, iya mga kabataan hamili sa panulok niya. Gugma nga wala na kita sang kalibutan, hindi ko mahangpan nga nagpalansang siya para sa aton na makasasala, Ginoo. Salamat sa pugma mo, nagpalansang ka sa krus, para sa akon sa imo na gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, mangin bata kag saksi mo, Jesus, hindi ako magpunta at magdayaw sa imo, Ginoo. Salamat sa guna mo, nagpalansang ka sa krus, para sa akon sa imo nga gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, mangin bata kag saksi mo, Jesus, hindi ako magpunta magdayaw sa imo. Ang balang Ginoo, salamat Ginoo Salamat sa pagpalangga mo sa akon. Ginoo. Nakita mo ang tanan sa akon, Ginoo.
Pero mas ginpili mo nga intindihon ako. Salamat, Ginoo. Nakita mo ang tanan ko nga kaluyahon. Pero mas ginpili mo na buligan ako. Wala ka, Lord, na kondinar sa akon, kundi ginatibong mo ako, Ginoo. Ginabuligan mo ako sa akon nga mga kabudlayan. Salamat, Ginoo. Hindi ko maintindihan ang inaklase nga pagpalangga. Tuman kadako, tuman kalapad, tuman kadalom. Hallelujah. Ginoo, salamat sa gugma mo. Nagpalansang ka sa krus para sa akon, sa imo na gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, mangin bata kag saksi mo. Jesus, hindi ako magpuntat, magdayaw sa imo, Ginoo. Salamat sa guma mo, nagpalansang ka sa krus para sa akon, sa imo na gadayaw ako, Ginoo. Ako ginpili mo, mangin bata kag saksi mo. Jesus, hindi ako magpuntat, magdayaw sa imo. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Amay namon sa langit, Ginoo. Salamat, Ginoo. Ikaw nga nagdala sa kamaturan, Sa sa pagpalang, himaya, ng paghidait. salamat, Ginoo. Ginatibong gidnamon ang imong ngalan, Ginoo. Sa Matudtuod nga hindi gidnamon matungkad ang imo pagigugma salamat, sa amon, mga anak nimo. sa pagpalangga, Gani, nagapasalamat gid kami, Ginoo. salamat, Ginoo. Kay sobra ikaw kaayo, sa katutong kagatampan, labi na sa katawhan nimo. Salamat, Ginoo. Salamat sa imo bugay, sa imo pag-amlig sa amon, Ginoo. Kaayo, Ni tanan ginapangainamon sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo kag ang tanan magasinggit. Amen. Amen. Palakpakan tabing Ginoo. Sige, maglingkod kita sa presensya sa aton nga Ginoo. Sa liwat salamat gid ari kita naman subong Sunday na naman sa aton diri nga His Life Ministries National Hiligaynon Service Sunday Worship Experience, no? So ginaabi-abi ko gid ang tanan nga ari diri kag labi na nagatanaw man sa aton sa Facebook Live, Facebook page ang His Life Ministries. Thank you for joining with us. Kag sining aga sugod kita sang bag-o naton nga serye, no? Sa sining may bag-o na kita nga pagtulunan kag ginatawag naton ini God with us. Okay? So tapos naton nga series nga Thankful Jesus. So subong magasugod kita sa bag-o naton nga serye nga God with us. Kag salamat gid, no, kay nag-ugyon kitang the past sa November ang aton nga The Thankful Jesus ang pagpasalamat naton sa aton Ginoo. Salamat kay nagbunga gid kag nagapakita nga kita mga matudtuod nga mga sumulunod, matudtuod nga mga disipulo sa aton Ginoong Kristo Jesus. Padayonon na naton ina. Kay ining aton nga ginatuuhan wala ni niya sang katapusan, no? Wala niya no return, no surrender kun sa in English pa. So sa sini magasugod ko ma-transition ako kay kanami bala sa aton nga topic for this month of December. God with us
Kung sa Hebrew, sino kabalo sa Hebrew? Emmanuel. Among us, God, no? El is God. So amo na sa Hebrew. So gin-translate na naton sa English nga God with us. Ang Dios nga ara sa aton, nga yari sa aton. So ano bala ini? Mga utod, ang Ginoo siya ang manugbuhat, no? Creator sang langit kag sang duta, tanan nga creation. Okay? So siya ang source, siya ang ginhalinan sang tanan-tanan, sang kabuhi, tanan-tanan siya sa halin gid sa iya. Wala sang wala naghalin sa iya. Ini tanan halin na sa iya. No, pinagi sa iya word, sa iya nga pulong natuga ini tanan from nothing. So hindi ka makahambal nga nabala mga tao nga gahambal nga wala sang Dios, bawo kaluluoy gid sila. Mga atheist nga ginatawag. Kay ina sila wala proteksyon. Kung hindi ka magtuo sa Diyos, di wala man hindi man niya mag-unong sa imong Diyos. Okay? So, ang ini nga season, nga gina-celebrate naton subong, ang Christmas time bala nga common name. Ang ginatawag na iya sa Bible ya, Advent. No? Ginatawag na Advent. Ang pagkari, ang pagyari, no? Ang pag-abot. No? The first coming ni Jesus 2,000 years ago. No? Nag-abot siya diri sa duta sang Israel, sa banwa sang Bethlehem. Amo ina ang first advent, no? So ginakuha naton nga ang advent, ang pagkari niya, nag-abot siya sa first coming nga nga hindi nga judge siya, kundi manluluwas, savior. Kag kanami gid ini nga mensahe subong ano pa do, hindi ko pag-usikan. Ang pilala ka Sunday do, 3 lang ini ka Sunday nga masugod na kuya sang tackle sini kay kanami sini nga topic. It's about the coming of our Lord Jesus Christ. God with us, Emmanuel. Sige. Ano ba ning God with us? Okay? Nakuha ko ini sa Matthew. Ang aton na reference verse is from Matthew 1, verse 22 to 23. Natabo ini agod matuman ang ginsiling sang Ginoo paagi sa propeta nga nagsiling. Magabusong ang isa ka birhen kag magabata sing lalaki. Kag pagatawgon nga ang ini nga bata nga Emmanuel. Nga kun sayuron ang Dios kaupod or ang Dios nga ari o ang Dios nga nagpuy. Amen. Ari sa aton, God in and with us. Inside and outside us. Okay? So amo nang butsi nga non sinisang kuana. Hibalobla ka mo nga may 300 prophecies. May 300 ka pa propesya about the coming of the Lord sa first coming niya. 300 kag isa ini amo ning sa Mateo, no? Nga gin-quote niya ni ang sa Isaiah. So na-fulfill tanan sa Ginoo 300 prophecies. Kung basahon naton ang Biblia, ang pulong sa Dios, ara dira 300 plus gani about Him, sa iya pa una nga pagkari. Mga utod, kung hindi ka pa kapagpati nga may Diyos, ano nagidlayan? 300, ano ang odds bala? Ano ang probability? Ano ang, ano gani sa Ilonggo, probability? Ano ang chances nga na ma-fulfill ni mo ang 300 plus kapag tagna? So may matutuod gagali nga may Diyos, gid. Okay? So, hindi kita malingkang sina may Diyos maski ano pang ginaagyan tasubong. Kaya ang yawa ya, mahata, pagduda, doubt sa aton. Okay? Sige, next. So, mabasa ako sa pagkatao ni Kristo. No? Si basahon tani siya, kay nanamian ko sang ang paghambal bala. Labi na gid sa sininga istorya. Okay, basahon ta, dali lang man ini. Amo ini ang istorya sa pagkatao ni Kristo. Si Maria, nga iya iloy, kalaslo na kay Jose. Pero sa wala pa sila mag-upod, nasapwan ni Maria, nga nagbusong na siya paagi sa Espiritu Santo. Nagbusong si Maria, pinagi sa Holy Spirit. Karon, si Jose, nga manginiya ba na, isa ka matarong nga tawo. Kag hindi siya luyag, nga mahuyan si Maria sa mga tawo.
Gani ginpakamaayo niya nga bulagan si Maria sa tago lang. Kay wala pa sila nag-upod, mga utod. Tigulpi lang niya nagbusong. No, siyempre wala pa man niya kuan si Jose. Pero matarong siya nga tao. Tingala lang siya nga nagbusong man. Yan. So amo nang ang situation ni Jose sa the time. Verse 20. Samtang ginahuna-huna ni Jose ang iya himuon, nagpakita sa iya sa damgo ang anghel sa Ginoo nga nagasiling, Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok nga magpangasawa kay Maria. Kay nagabusong siya paagi sa Espiritu Santo. Nagpakita sa iyang anghel, mga utod, kay Jose. Kaginhambalan siya. Kay na siya mong nagaduda, nangabulagan niya. Di may planong Ginoo. Amo ni tanan ang grand design of redemption sa aton Ginoo. Sige, next. Verse 21. Magabata siya sang isa ka lalaki, kag ngalanan mo ang bata nga Jesus. Yeshua. Yeshua ang sa Hebrew. Savior ang kuan sina. Meaning, kay luwason niya ang iya katawhan sa ilang mga sala. Natabo ini agod matuman ang ginsiling sang Ginoo paagi sa propeta nga nagsiling. Magabusong ang isa ka birhen kag magabata sing lalaki. Kag pagatawgon nga ang iya nga ngalan nga Emmanuel, nga kon sayuron ang Dios kaupod naton. Okay, God with us. Amo ini ang istorya sang pag-abot sang first coming, no? So naghambal si Jose kag si Maria, sila engage ginarega sa amo ni mga utod sa Hebrew, sa Israeli noon, ang ila tradisyon 1 year before kakaslon. Wala ka para kasal ha sa seremonya. Gina-engage ka mo. Betrothal ang tawag sina, no? Sa ila gina-consider na nila nga asawa na. Sa aton diriya siyempre mag-engage ka, mamalayi bla, mamanhikan sa Tagalog. Makuan sa Ilonggo? Mamalayi man? Ha? Mapakagon. So, nagpakagon sila. So, nakuan sila, committed na. Pero hindi pa sila mag-upod. Lain pang babae, lain man ang lalaki. Pero nakagon na sila. Na-engage na sila. Amo na sa ila. 1 year before, ha? Kaslon. Pero ang consider nila, kakasal na. Nano man niya nga, nagbusong si Maria. Natingala karon si Jose, daw wala pa man kita nag-upod. Nga nagbusong na ni siya man. So sa iya, para hindi man mahuyan si Maria, maayong iya intensyon, no? Ibuyan na lang niya. Kay siyempre kung nagbusong ka, na-commit ka sa isa ka lalaki, tapos nagbusong kaya sa isa ka lalaki, do kalaway man, no? Do hindi mayo, no? Mga kabataan. No, eleksyon ini sa aton mga kabataan. Dapat honor your word, no? Amo pa lang ni may leksyon na kita nga makuha. Okay, kung committed ka sa isa ka lalaki, committed ka basta ka mapatay. Sige lang, hindi na ako magpadalo manay. Kay mabalik ta diri. Amo ganing iban wala iga commit. So wala niya nagbusong siya. Sang nagaduda siya, nagpakita sa iyang anghel. Sa ibang nga translation, si Gabriel, anghel. Ang meaning sang Gabriel, God, in the presence of God. Meaning to say, or messenger of God, si Gabriel, ara permi sa presensya sang Ginoo. Ano pang kasanag kuno na sa iya? No, wala pa ko kakita kay Gabriel. Nahambal ko lang na kuan ko. Kasanag-sanag sa iya, hindi mo makita. Kaya ang glory sa iya, himaya sa Ginoo, nagakadto sa iya. Kag-amo na siya napakita kay Jose. Kaginambalan siya, hindi pagbayae. Kaya ang iya, ginadala nga slapsag, nga ginabusong niya, iya sang balaan nga espiritu. So, amo to, na-assure si Jose, kag wala niya ginbayaan, si Maria, nga iya mangin asawa. Amo ning una nga, sitwasyon. Okay? Sige, next. Ang pagkatawo ni Kristo. Gani, pagbugtaw ni Jose, gintuman niya ang ginsiling sa anghel sa Ginoo, kag ginpangasawa niya si Maria. Pero wala niya gintandog si Maria, samtang wala pa ini ni makabata. Sang nakabata na si Maria,
Ginngalanan ni Jose ang bata nga Jesus. Yeshua, Savior. Okay. So wala niya gintandog si Maria. Pero mga utod, basi masya kamo may utod bala si Jesus. May utod siya, pinaagi kay Jose. Si Jose kag si Maria mag-asawa. Wala sang natabo nga sala si Jose kag si Maria, sang nagbusong si Maria tungod kay Jose. Okay, wala, hindi na sala, kay mag-asawa sila. Tama, correct? Agree ka mo? So may mga utod siya, no? Ang iba na si James, no? Si James, may libro si James diri sa Bible. Si Jude, no? Hindi ko lang pag-translate. Actually, ang pangalan nga Jude, kung i-translate mo sa Hebrew or kung sa Ilonggo is Judas. Pero hindi bala na si Judas, naging pakalain niya ngalan nga Jude, no? Dapat hindi ito malain nga pangalan. Jude is isa sa mga utod ni Jesus Christ sa kay Jose. So amo na, damo siya mga utod. Kag nakabata na siya. Okay. Matouch ako sa before ginbata si Jesus. Kakilala ka mo kay Saint John the Baptist? Si Jose Bautista? Okay. Pakaisa na siya, pakaduha ni kay pagpakaisa si Maria kag si Elizabeth nga amo ang nanay ni Saint John the Baptist, Jose Bautista. Okay? So magpakaduha sila. Kay nga bag-o na bunag si Jesus, na bunag una by 6 months si John the Baptist. Si John the Baptist among ginatawag nga precursor balay na blangga nag-anunsyo sang pagkari, no? Kay tungod nga mo ni mga utod sa tiempo sang una sa mga duta, sa mga places nga may mga hari, bag-o magbisita ang isa ka hari sa isa ka lugar, may mauna na didto. Kag siya ang ma-proclaim, siya ang ma-anunsyo, ma-announce nga maabot ang hari. So amuna ang ginhimo ni John the Baptist, nag-una siya kag gin-announce nga may manug-abot nga manluluwas. Kag ang iyang mensahe is repent, maghinulsol sa aton mga sala. Nga gintandog ko ini kay tungod nga mga utod may second coming. Ako gapati ko nga nagakabuhi kita, ari kita subong sa nagakabuhi kita sa katapusan, end times. Gani nga importante gid labi na sa aton nga mga tumuluo nga magpreparar sang aton kaugalingon sa pag-abot sang aton hari. Amen? Importante gid na. Ano ginapreparar naton? Ang tagipusoon. Hindi na magpakatiga. Hambal gani sa Bible, today, subong, if you hear His voice, kung nabatian mong iyang tingog, harden not your heart. Hindi pagpatiga ha, ang imo tagipusoon. No? Amo man lang na ginapangayo sa aton sa Ginoo nga magpahumokon ta nga aton tagipusoon kag batunon ta siya, ipreparar ta ang pag-abot niya. Kay maabot siya liwat mga utod. Sa gusto mo kag sa hindi manug-abot siya. So importante gid wala ga tan-awng Ginoo sa past naton sa nagligad. Ang ginatanaw ya kung ano ka subong, kung nakapreparar ka bala, amo ina kaayong Ginoo ta. Kag hindi ina siya magkondinar. Hindi siya maghambal sa imo nga ay ano kaya man, hindi. In fact, hambal ya to sa babaye nga nakasala nga lakat ka na. Kaya ang sala mo na patawad na. Wala na sa may nagakondina sa imo. Amo man ta na subong, tanan kita ako makasala, gina-acknowledge ugid na. Kay with that, kung hindi ta ba acknowledge yung makasala, ta hindi kagiho ang Ginoo sa aton kabuhi. But sige nun, hindi mo siya kinanglan. Hindi mo kinanglan sang manluluwas. Kung hindi mo ba acknowledge yung nakasala ka, gani, the first step towards repentance is acknowledging batunon mo imo mga sala. Sige, kadayon tanay. So anong but sige nun? Sini? Sang Diyos nga ari sa aton. Diyos nga nag-abot. Ang Diyos sa persona sang balaan nga espiritu ara sa aton sa isa ka personal kag pinaka intimate, pinaka ano gani ni? Sulod gid bala? No? Intimate way. Ang God is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Three person, one God. Si God the Father, ginpadala niyang Holy Spirit sa nagbusong siya at pinagi sa Holy Spirit, no? So amo nang ipadala sa Ginoo kay Maria, kag natawo si Jesus, nga tawo, may unod si Jesus. Okay? Kag ini nga Dios nga si Jesus nangin sakripisyo, nangin bayad, kabayaranan sa aton mga sala. Kay tungod nga nabayaran na ang aton sala, nangin malimpyo kita sa atubangan sa aton Ginoo. Kay tungod malimpyo na kita, kay nahugasan kita sang hamili nga dugo, putli nga dugo sang Dios, maka-istar na subong sa aton sa sulod ang balaan nga espiritu. Utod ariho, reality ni ha. Kung ikaw gapati ka nga ginluwas ka sang Dios, ginhugasan ka, matudtuod gid nga nag-istar sa imo ang balaan nga espiritu. Ara subong sa imo sulod. Ara subong nagapuyo, ara siya. So may Diyos ikaw, ara subong sa imo. Importante gid nga i-acknowledge naton nga ari subong ang Diyos sa aton. Sa sulod ha, sa sulod. Wala sa gwa. Ang Diyos ara sa gwa, ara sa sulod. Ga-follow pa, ari sa sulod. Importante gid ini. The God of all creation lives within me, ari sa akon. Importante gid kay ang aton baladiri nga sitwasyon sa kalibutan wala sang kasiguraduhan. Subong maayo ang aton ginabatyag, o subong hambugaya kita. Bugana kita. Pero basi buwas sun simana may problema nga maabot. Importante gid nga may ginatuuhan ikaw nga Dios. Nga ikaw nagatuo nga maskin ano sitwasyon mo Lord, may ginagyan ko subong. May ginabatyag ko. Pero gapati ko nga ara ka. Hindi mo ko pagpabayaan. Lord, ako budlay, Lord, buligi pagid ko sa akong pagtuo sa imo. Kung saan nagaduda ako Ginoo. Ara siya sa sulod ha, ara siya gapuyo sa imo. He comforts me in challenging times. He teach me, ginatudluan ikaw sa iya mga pangginawi. Pangginawi, which is, in short, encapsulate ko, holiness, pagkabalaan. Ginatawag kita sa pagkabalaan. Sa di nagasugod ang pagkabalaan sa imo nga huna-huna. Gasugod diri ha. Tanan nga gasulod diri sa mind mo. Tanan nga ara nga stimulus from the outside. Gasulod sa 5 ka gates, 5 ka ganhaan sa aton nga kalawas. Ano? Kabalo ko mo? Mata, dunggan, ano pa? Baba, huna-huna, ha? Touch, tanan nga senses. Amoy nang gastimulo sa aton kung anong aton nga from the outside in. Amo pagani nga kung ikaw bulag, kabudlay sa imo mag-appreciate. Hindi ka kakita mo bulag. Or ikaw bungol, hindi mo kakabati. So amo na ang pagsulod sa mga stimulo sa aton, importante gid na mga utod. Diri sulod na dahil sa mind. Kung ikaw puno ka sa hubalaan ng Espiritu, puno ikaw sa Holy Spirit, ang imo nga mind, ma-filter niya ang laway, ang sala, kagang maayo. May choice ka, tandain nyo gid mga utod. Tanan kita, ang power, ang gahom, ara sa imo. May gahom ka sa pagpili, sa pag-choose. Kung anong pilion mo. Maayo, tama, o malain. Sala. Ano nyo gid na ha? Tandain nyo gid. You have the choice gid. In all situations, you have the power to choose. Amo ginhatag sa aton nga power, nga gahom sa Ginoo. Gani, choose wisely. Hindi basihi ang imo feelings. Hindi pagbasihi ang imo ginabatyag. Kundi basihi kung ano ang ginhambal sa Ginoo ang matarong. Teaches His ways. He teaches His ways. Para makabalo ka kung anong tama. Okay? We can have no greater privilege than to have God with us. Pribilehiyo ini. Ini nga pribilehiyo sa manugtuo lang mga tumuloo sang Ginoo. Nga ang Dios ara sa imo. Importante gid na mga utod sa papanglakaton ta.
nga nagatuoy. Ikaw nga kisa mahuya ka, maghimo sang malain. Kisa bala may magasulod sa ako nga stimulus, no? Siyempre, kung nara ka sa kalibutan, sa trabaho, may mga times nga mainit ka sa isa ka tao, kay tungod may hinimo siya, nga hindi maayo. So, kuha ng imuulo. Pero kung ginakuan ko na, kung sugod na gani, kasulod ang mga thoughts, mga panguna-una nga hindi amo. Hindi gusto mo na kugon ng tao, gusto mo na kusion na lang. Ginapunggan ko. Ang sa Bible, take your thoughts captive into the obedience in Jesus Christ. So, i-capture ay hindi, Lord, hindi na nigili mo. Hindi na ni tama. So, ginagambal ko, Lord Jesus, help me filter all my thoughts. No? Amo nang inhimo ko sang time, sang 21 day, nga amot ko nag-upod ka mo sa aton, nga nagpuasa kita sa pagreklamo. Sino ang wala nagreklamo for 21 days? Ako kung nagreklamo ko. Isa malipatan mo gilawas mo, mga utod, baw. So, pero kapangayo lang ko pasaylo gyapon, no, sa Ginoo. Makareklamo ka gid, hindi gid yung mapunggan Unless nga kasi isa ka bukid, isa ka kuiba, ikaw lang da isa, baw. Mayo gid. Makasalaw niya. May reklamo ka magyapon. So, importante gid na. Sige, next. Ari, eminence. Eminence. Lain ang imminent imminent. Imminent is the coming or the rendering, no? Manug-abot, imminent. Ang immanence, ara siya. Ang Ginoo, ara sa siya nag-create, padayon no, kustorya ko kay na, siya nagbuhat sang langit kisang duta. Siya ang creator. Pag-create niya, hindi siya creator, ngayon pabayaan niya na lang. Nga among ginahambal sa ibang nga tao nga, di ko may Diyos nga aga may mga may mga bagyo, may mga may pandemic, may gira, may tanan-tanan na lang ginahambal nila. Kay abi nila, pag-create sa aton, pinabayaan kita, hindi. Wala ginpabayaan sa Ginoo ang iya nga creation. Ara siya immanent gani. Transcendent meaning beyond. Transcendent beyond our understanding. Okay pa? Okay pa? Sige. Hindi naton maintindihan. Itaas gid man siya mo. Gani inambalan na lang niya kita, have faith. Pagtuo lang bala. Sang akon kaayo. Kay okay kagid, no? Immanent ari siya naga-involve siya sa aton day, not only sa aton nga plan of redemption, the grand design of redemption sa pagkaluwasan, kundi sa aton daily lives, sa aton matag-adlaw nga kabuhi, sa tagsa nga tion, involved siya. Ang problema lang, wala kita nag-acknowledge. Amo gani ang Bible naghambal nga pray unceasingly. Umot siya nga sang pray unceasingly, magpangamuyo nga wala untat. Paano kung makapangamuyo untat man? Kaya sa mind naton, ang pangamuyo, maluhod ka, mamukagipiyong ka, kag maghambal ka. Hindi. Ang prayer is an attitude. Butsi nga nun, it is a constant awareness, constant consciousness nga ang Ginoo ara. Okay? Kuha pa? Kay ara siya sa imo. So in everything you do, sa tanan mo nga ginahimo, i-acknowledge mo nga ara siya. Wala untat, in that is prayer. Ano pa nga wala ga untat, ang aton Sunday worship is just a celebration. Pero pag halinta diri karon, sige-sige na iya. Wala na ga untat. Ang aton pagtuo, ang aton relationship sa aton Dios. Wala ga untat, mga utod. Sige-sige. Hindi siya seasonal, kundi forever na. Ang aton lang, in-nurture ta kay nasanay ang aton mind, nga ang stimulus sa kalibutan mas mabugat, mas attractive compare sa stimulus ng pulong, sang word, sang Diyos. Gani, importante nga in everything, sa tanan mo ginahimo, sa even sa imo huna-huna, i-acknowledge mo nga may Diyos. Kagkahibalo siya sa ginahuna-huna mo, kaginahambal mo.
Malain man, umaayo. Careful ha? Careful gid kita. Transcendence refers to its externality, sovereign. Ang buti nga nun sa sovereign, wala siya mag-answer sa bisan kay sino. When you say sovereign, pag gusto siya, whether we understand it or not, pag gusto yung Ginoo, yung simuon niya, all we have to do is to trust Him. Umula gina pagsalig. Nakuha nyo? Next is external to His creation, not bound to it or by it. So wala siya na bound sa aton. Pero committed siya sa word niya sa aton sa pulong. Ari, mauton. Kuhaan nyo gid. Ang pagtuo, kag nagpangadi ikaw, nagpray ka, according to the word, suno sa iya nga pulong. Powerful kayo. Nga paghambal mo sang iya pulong, no? Pulong sang Ginoo, ihambal mo sa true prayer, Lord, nahambal mo nga hindi mo ko pagbayaan, nor never leave me nor forsake me. Even gamay lang faith mo, tumanon niya gid. Not because of you, hindi tungod sa imo, even not because of your faith, but because of His word. Nakuha nyo? Powerful kayo, gani magpangamuyo ka mo, kita. At least may recipe, may i-include naton ang your word. Basa sa Salmo, damo da promises. Pili lang sa Jeremiah, sa Isaiah, pili. Kag amoy na kung anong sitwasyon mo sa mong Lord, may ginabatyag ko. But you said in your word sa Isaiah, no? By your stripes, sa imo nga mga ginlatigo sa imo, by your stripes, I am healed. Nag-ayo ako. Tumanon niya na iya, kaya amo na hinambal niya mo. Maski gamay lang niya pagtuo mo, tumanon niya na iya. Amen? Sige. God is intimately, eminence on the other hand refers to His activity with His creation. Okay. God is intimately involved in the governance of His creation. So involved siya. Galing, ang katatabo, subong sa kalibutan, kay Gunod ginaalaw niya, even ang mga tao nga wala nagatuo sa iya, ginaalaw niya kung anong aksyon. Ano pa ginalaw niya si Putin, ginalaw niya si Hitler, ginalaw niya si Sinopada, nga maghimo sang ila by choice. Remember, paghatag sang dominion sang Ginoo kay Adan, may dominion kita sa kalibutan, kaginpabayaan sa Ginoo ang pag-manage sa kalibutan. Wala siya nagpahilabot. Pero nung hinimo na Adan, inatag niya sa yawa. Ano pa ever since sang fall sa garden until subong. Ara gyapon may element sang although na perde na si Satan sa cross 2,000 years ago, so may power kita liwat sa pag-choose. Pero ara pagyapon ang human nature, ang fallen nature sang tao. And may choice kita gyapon. Kung mapati kita sa iya, magtuo kita or hindi. Sige, next. Even sa pages, no, nambal ko na kaina, si Adan, hinimo niya, no, ginatag niya ang iyang power, ang iyang authority sa kaaway. Pero nakuha na ni Jesus, kag gina-offer ni Jesus sa imo, kung batunon mo ang authority. Hindi na ni automatic nga pag personal na. Kung batunon ni mong ginahatag ng authority ni Jesus, kay naluwas ka na, batunon mo. Kung hindi mo magbatunon, hindi mapabilin ka sa sala. Okay? He is not a passive observer of the creation. Okay. So siya involved sa tanan. Tanan nga kalainan, gina-turn niya into good. Perfect gani ang kalibutan nga nahulog sa sala. Kabalo ka mo mga utod nga this is the perfect environment for creating the perfect man. Liwat. Ang kalibutan nga makasasala, amugid ini ang pinakanami nga environment para sa imo, sa pag-perfect nimo sa imo kaugalingon. Kaya na-involve ikaw, but you choose to follow the Lord.
Nakuha nyo? So, perfect. Anon tama lang ang kalibutan nga perfect, wala na choice, wala power of choice. Gina-honor gid sang Ginoo ang choice ta. Na nakwan gid siya, na please gid siya nga pilion ta siya in spite of. So perfect ni actually nga environment, wala lang na naton makita. Perfecto ini nga environment sa pag-purify. Ang gold, din siya gina-purify sa kalayo, sa mainit. Amo man ikaw, gina-perfecto ka sa kalayo. Gani, patutulang sa kalayo. Sige, next bro. Madasigon ta. Emmanuel, God with us. Ang Diyos nga ari, nga yari sa aton. Sa bag-o nga kasugtanan, daan nga kasugtanan. Old Testament, New Testament. Old Testament is the law. Mga layi na dapat sundon. Wala pa da sang hindi pa luwas, ginapakita lang sa Ginoo ang iya standard. Amo man bala kung mag-apply ka bala sa isa ka kumpanya, may standard sila, may qualification nga ginatawag. Apply ka ba, for example, sa mga BPOs. So may qualification. So ang Ginoo ginpakita lang niya iya qualification, standard niya. Para pag abot sang grasya, makita naton ang kaayo niya. Nga in spite of sang kalain naton, hindi ta masunod ang law, ang kaayo sang Ginoo sa grasya, pinagay sa grasya niya, makita naton. Iya tanan. Nakuha nyo? Sige, dasigon ko lang ha. Jesus and the Father is one. Pwede balikan bro, may wala ko na-touch. Emmanuel, God with us. He was God, Diyos siya sa human form, living and moving among us. Sa second coming, He will come here. Maabot siya. Kag ma-reign siya, gani naman. Siya masakop sa aton for 1,000 years. The millennial reign. Dito siya ma-set up sa iyang nga opisina, nga kapital sa Jerusalem, sa Israel. Dito siya. Kag ang bilog nga kalibutan dito matulok sa iya. Kag that it will be a time of peace, a time of joy, a time of love. Wala sang inaway, wala sang gira, wala. Ginapakita ilang ang iyang pag-reign, pagdumala sang tao. Kung ano gid ang magdumala, dapat ang perfect man. Magyari siya, perfect man. Remember, ang Ginoo, kundi fully man, fully God. Hindi na madula ang iya pagka-man. Hindi man madula ang iya pagka-God. Pero ipakita niya, dapat paano magdumala ang isa ka perfect man. Ikaw na, you will be a perfect man. Sige lang. Okay lang na. Just receive ha. Receive lang. Hindi ba question? We ask God you are for living and move. Amo na nga God with us. Ari na siya, mapuyo siya, upod sa aton. God with us. Next bro. Jesus and the Father is one. Sang ari diri si Jesus, ang ministry niya, 3.5 years lang. May 12 katao nga nag-upod sa iya, ang isa nagluib pa sa iya. Kag nakilala nila si Jesus, suod gid. Iya batasan, iya pangginawi, nakilala niya siya. Kag si Jesus nagpakilala man. One time, si Jesus sa Last Supper, naghamal si Philip, nagmangkot sa iya. Lord, show us the Father. Pakilala sa amon ang sino ang amay. Philip, all these times, sa batches ng Ginoo, wala ka pa kakilala sa amay. If you have seen me, yung nahambal ni Jesus sa iya, you have seen the Father. Kung nakita mo ako, nakita mo ng amay. Isa lang sila. So si Jesus is the representation of God here on earth. And the perfect representation of man here on earth. Man and God in one. Okay pa? Sige. Padayon lang ko. Receive lang, anay. And let the Holy Spirit move in your heart. Jesus responded to him that they have seen him. Jesus said they had seen the Father. Sige bro, next. Jesus is with us, ari siya. Remember sa Matthew 18:20, nahambal niya, if 2 or 3 are gathered in my name, kung kamo, magpangamuyo kamo, duwala kamo, or 3 kamo, or more, ara sa promise yo, I will be
in your midst. Ara ko sa tunga niyo. Gani, every time mag-pray ka mo, powerful gid ang 2 or 3 that are in agreement. Siyempre, mag-pray ta dapat in agreement. May agreeing. Muna naghambal kita sang katapusan ng prayer. Anong ginambal ta? Ha? Ano yung nambal ta sa katapusan ng prayer? Amen. No, so be it. Amen. Meaning, ga-agree ka sa ginambal niya. Kabudlay man ni nag-pray ta, tapos hindi ko mag-agree sa prayer mo man. Kabudlay mo na. So, ma-agree kita mga utod. Ha? Okay, amen, gina siya. Kita, although wala na si Jesus dire, pero ang balaan ng Espiritu, araman. Hambal ni Jesus, He and the Spirit are one. Spirit of God gani. So, isa lang sila. Pero lain nga person, amo naging butang niya di as a earnest, as a deposit that you are saved, that you are the Lord's. As the church, we are His body. Kita, lawas ni Kristo. Ang iya aton ulo, si Jesus. Sige bro. The indwelling Holy Spirit. Remember, i-remind ko kamuliwat na maghalinta diri ang balaan nga Espiritu ara sa inyo. Hindi gid na pagkalimtan. Kung ikaw naugasan ka sa hamili nga Dios ni Jesus, ibaton mo siya as your Lord and Savior, ara ang balaan nga Espiritu sa imo. Hindi gid na pagkalimti gani ang bantayan mo, ang ginambal mo, ang ginahuna-huna mo, kag ginabuhat mo. Amen? Sige bro, manugtapos ta. So this is all about the Holy Spirit, nga siya ang ari subong, He is God with us. Kay si Jesus and the Holy Spirit are one. No? Sa Colossians, nambal man dira nga Christ in you, the hope of glory. So may Kristo kita, pinagi sa balaan nga Espiritu. Ano pa nga Kristo kita? We are the anointed, meaning sang Christ, Christos in Greek, no? Or Messiah, Mesias, Mesiak sa Hebrew. Anointed. But sino yung ginpili, ginpain, ikaw na. So kung ginpain ka, hindi na mag-upod. Ang pasi bala, siyempre ginakuha mo no, kay pasi sa bugas, ginpain mo siya, so pure na niya ang bugas. Hindi na maghalo sa pasi. Amen? Sige. Siyang naga-empower sa aton for the service in the kingdom, and His help is indispensable, hindi dapat madula as a sumulunod ni Jesus Christ. Sige bro. Clyde? So what does it mean? Manugtapos na ko. Anong butsing anon? Kung ikaw nag-surrender ka na, ari na lang. Kaya ang surrender, kag submission, is the same as submitting your will to the Father. Si Jesus, sang ara siya sa Garden of Gethsemane, nagluhod siya kanang Lord, let this cup pass away from me. Ang butsing anon, ang pag-aagyan niya, pwede lang tani, Lord, hindi lang ako mag-agi sa crucifixion, no? Sa pag-aagyan niya. But nevertheless, hindi akon kabubuton ng matuman, kundi imo. As a Christian, as a follower, as a disciple, sumulunod, you are now in a position to submit your will, kabubuton nimo sa Ginoo, sa Amay. Wala ka na sa sarili mo nga kabubuton. Gani ang tanan nimo nga choices para sa Dios, para sa Ginoo. Amen. Tanan mo nga will, wala na ang choice mo sa kalibutan, hindi na. Amo gina importante sa aton ang will naton ihatag sa Ginoo. Tanan nga pagabuhaton naton, Lord, tama ba lang himuon ko? Lord, ang padesisyon ko na mag-apply ko trabaho. Lord, ang business nga pag-abrihan ko. Lord, ang pangasawon ko, pamanahon ko, Lord, tama ba ni? Isikgid pangitaagid ang kabubuton sa Ginoo para magiyahan kita. Buligi ko, Lord, hindi ko kabati sa imo, Lord, how? Lord, kusgi bigamay ang imo tingog. Nan. Kaghawani imo nga tagipuson. Sometimes hindi kita kabati sa Ginoo. Kay tungod ng aton tagipuson puno. Puno sa ano? Puno sang kalibutan nga na kapulan. Hindi kabati sa Ginoo kay nakapulan siya sa mga kibol nga madamol. Nga maski lansangan mo, hindi ka dulot ang lansang. Okay? So what does it mean for you? For me?
Buti nga no, number 1, hindi ka nag-iisa. You are never alone. Hindi pag gid nga Lord, nag-iisa ako sa kalibutan. Hindi. May upod ka. Diyos. All you have to do is to have faith. Number 2, even in your darkest times, sa imo nga, kung masakit ka man, cancer man da, or ano pa ng imo nga sitwasyon subong, ibayaan ka sa imo bana, sa imo asawa, imo kabataan, ibayaan ka. Sa ligid, God is with you. God with us, gani. Amo ning butsi nga nun, sang God with us. Ari siya, gapuyo, hindi ka pagpabayaan. Third, you can trust, mas kasalig ka sa iya, no matter what will come your way. And He will keep you safe. Hindi ka pagpabayaan. Salig lang bala, salig lang. Nakuha nyo? Amo nang butsi ka nun, sang God with us, Emmanuel. No, introduction pa lang niya, next week, balik ka mo kay mas nami pagid. And last is, we can have no greater privilege than to have God with us. Sa Kristiyano lang eh. Sa tumulo lang eh. Wala ni sa Muslim, wala ni sa Hindu, wala sa Buddha. Sa aton lang eh. Ang Ginoo, ang Diyos, nga mataas kayo, nagpakanubo, nag-star sa imo. Limpyuhin man ay. Kung for example, mag-abot bing mga presidente di sa aton, or mayor na lang, Albi Martinez, Albi ano gani? Mitites. Albi makadto sa balay nyo. Ano himo nyo sa balay nyo? Butangan mo sa basura? Hindi, no? Limpyuhan mo, i-vacuum mo, mang-wax ka, mang-mop ka, manilig ka, limpyuhan mo gin, mang-decorate ka. Welcome, Mayor. Amo man sa Ginoo. Pero ginaprepara na ato ng aton nga, tagipusoon. Importante gid na. Kaya wala kita kabalo kung saan siya maabot liwat. Ang gusto niya lang, nakaprepara na kita daan. Okay? Sige. Last bro. Okay. So, amo sina. In closing, God with us. Sa sinilang session ha, introduction pala ni mga utod. The meaning of Christmas. Kabalo ka mo mga utod, wala actually na tao si Jesus sa December 25. Tutod na. Nga nakambal ko na. Kung nakadto ko mo sa Bethlehem, wala pa man ko kadto, pero nakita ko lang na ano lang ko sa Israel, tugnaw mga utod, December. Mga upod ko nakakadto na sa Jerusalem during December. Tugnaw. Sometimes gasno gani. Nahambal sa pulong nga si Maria kag si Jose naglakat, wala sila sa masudlan nga hotel o pension house. Din tao si Jesus. Sa Radisson Hotel. Hindi sa pasungan. Tugnaw mga utod. Pero amo na nga hindi pwede nga December siya kay ang mga karniro, mga bakiro, mga shepherd ato sa gwa nagapa sa ila sheep. Remember, nag-appear ang star sa ila, ang angel. No? Sa Luke, basahan niyo bala? Pag napakilala nga ara ang Ginoo, ara subong sa Bethlehem, the Savior sang Hosanna in the highest. Amo nang hambal sang anghel. So wala siya na tao December. Pero importante bala na. Kung importante na tading ginhambal sa Ginoo kung saan siya na tao. Pero sa iya hindi importante. Anong importante sa subong? Ako ya, it doesn't matter kung December siya or September or March or saan. Ang importante ang spirit sang Christmas. Ang spirit sang first coming ni Jesus. Anong spirit? Sige, hambal sa ako. Ano? Ang first? Spirit of, number 1, forgiveness. Pagpatawad. Mga utod ka patawad ka bala subong sini nga season. More than the gifts. More than the mabaton mo nga sweldo, nga bonus. Dapat mabalo ka magpatawad. So, mukha patawad ka mo. Kadako ang pagpatawad sa aton. Gani, number 1 is patawad. Number 2, ano tanaw nyo? This is the season of love. After forgiving, kay naluwas kita tungod sa paghigugma. For God so loved the world. Ano pa nga learn to love? Tuni. Kung nakabudlay siya mo mag-love, tuni pagid. Wala ka choice. Nagsunod ka kay Jesus. Kung hindi ka gusto mag-love, ati, gwa kay. Gusto mo magwa? Hindi. So, muna, forgiveness, love, and next is giving. Mukha may gifts, no? But more than anything, physical gifts or material gifts,
ang gift nga mahatag mo is, ano? Ikaw, ang kabuhi mo. Ari mga uto, ma-share na lang ko ha. Nagpadumagete ko. Wala mo kamugad dali, guro. Last week, nagpadumagete ko. Nag-agi ko sa Kabangkalan, nag-stop over ko kay Kapoy Blood Drive. So, 2 hours na drive, nagpahuway ko na sa McDonald's. Pag-order ko coffee, pagwa ko, may ka pa nga limos nga babae. Bata pa. 14 years old. Nagabusong na. Oo. Bata pa mautod. Anyway, wala ko siya in-question. Wala ko siya, intagaan ko siya, na manugwa na ko mo. Intagaan ko siya, pila ka sentimo, pila ka pisos. Pag-drive ko na palakat, inang balaang Holy Spirit, ipabalik, in-convict ko. Nadumduman ko siya, gulpi lang nagsulod sa ako ng iya nga thoughts, ang akong thoughts sa iya, itsura. Kag may strong nga discernment nga kwan, nga impression nga mabalik, kag buligan. So nagbalik ko, no choice ko, I have to obey the Lord. Nagbalik ko, nagi ko to, kaging tagaan ko siya, gamay man lang kuan akan hindi magida. But, meaning, nakita ko nag-smile gid siya, muna pinakanami istanan, nga nakasmile siya. Kaya siyempre na, I can understand ang situation niya, maintindihan ko gid mga utod, baw, wala-wala ka, nagbusong ka pa, wala na akong nag-question kung sino nagsala, parents be, wala magaidan, o siya, o na, wala na. Hindi mo na napag-i-question. Ang important thing is the present. Ikaw naghatag. Amo man na ginahapangayo ko sa inyo, subong. Hindi na pag-i-question kung may oportunidad ikaw sa paghatag, hatag. Hindi man lang kwarta, tanan, di ba? Nakuha nyo? Maski gamay nga encouragement, gamay nga, sige lang bro, muna, paggamay nga encourage, muna ang giving nga ginatawag. So, importante gid din ang mga utod. Forgiveness, love, and giving. For this season. So, it doesn't matter kung saan mo siya natawo, ang importante nga ikaw, ga-reflect ikaw sa Ginoo ta. Amen? Sige, doko ta. Amay namon sa langit. Salamat Ginoo sa imo pulong. Salamat sa Ginoo nga ikaw ari sa amon. Kay ikaw nagapakamayo gid sa amon all the days of our lives. In Jesus' name. Amen. Sige, makommunion kita kay second Sunday subong. We always have communion, no? Sa Salinga Church every second Sunday of the month. Kung ara ng inyong mga communion elements, pwede naton pagwa. Sa Isaiah 53, naghambalang Ginoo. Sa pagkamatuod siya ang nagantos sang mga kasakit, kag mga pag-antos nga para kung tani sa aton. Abi naton, ginsilutan siya sang Dios tungod sa iya mga sala. Ang matuod, ginpila siya tungod sa aton mga paglapas. Ginhanot siya tungod sa aton mga kalautan. Ang silot nga iya ginantos amo ang nakahatag sa aton sang maayo nga kahimtangan. Pagpaagi sa iya mga pilas, ginayo niya kita. Utod na ginabatya kabala sa imong kaugalingon, sa imo lawas. May mga kasakit kabala nga ginabatya subong. Ang Ginoo nagahambal, nagasiling siya nga by His stripes, pinagi sa iya nga pagsilot sa iya. Nag-ayo na ikaw. Kag sa sina nga nga pulong nga aton ginatuuhan, ikaw mag-aayo matuod. Kay siya agid ang naghambal. Sa gabi, naginluiban siya, nagkuha siya sang tinapay. Inigin buka niya, sipad niya. Ibukaan ninyo ang tinapay. Meron ka mo, wala? Nga nagasiling ini ang akong lawas. Nga ipagabukon para sa inyo. Buhatan ninyo ini sa akong handumanon. Sige, kaunon ta. Sunod, nagkuha siya sang kupa sang bino. Sa liwat, ginhatag niya sa iya mga sumulunod, sa iya mga abyan.
Ginatag niya sa aton subong nga nagasiling. Amo ini ang akong dugo. Ang dugo sa bag-o kag walay katapusan nga grasya, nga kasugtanan. Nga pagaula para lang gid sa inyong mga sala. Sa kapatawaran sa inyong sala. Nagligad, subong kag saka palaabuton. Dumduman ninyo ini para sa inyo nga pagka ayo sa inyo lawas. Imno naton. Amay namon, salamat Ginoo kay ikaw ang amon Dios. Amon Ginoo, matutom gid kang matampad. Lord, hindi namon matungkad ang imo kaayo. Hindi namon maintindihan kung kaisa ang imo mga ginahimo. Pero Lord, nagasalig lang gid kami sa imo. Paginitanan para sa imo kadayawan kag himaya. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Mayong aga sa tanan. Salamat gid Lord sa pulong nga ginhatag mo sa amon pagi kay Pastor Winston kag subong mga church member nang ginapreparar tagid ang aton nga tagipusoon sa paghatag kag sa apagi sa aton pag-worship sa kay Lord hatag kita nga takos gid bala sa aton tagipusoon kag paagi sina dira may basahon kudi nga antes kita maghatag may verse kudi nga balasahon sa Mateo 6 bersikulo 19 tubtob sa bersikulo 21. Hindi ka mo magtipon sing mga manggad para sa inyo kaugalingon diri sa duta. Sa diin ang mga sapat-sapat kag ang tuktok makautot kag ang mga makawat makasulod sa pagpangawat. Sa baylo magtipon kamo sing mga manggad sa langit, sa diin wala sing sapat-sapat kag tuktok nga makatuot-ot kag ang mga makawat hindi makasulod sa pagpangawat. Kay kundiin ang inyo mga manggad didto man ang inyo tagipusoon. Mga muyo tanay. Ginoo salamat gid sa sini nga kahigayunan sa diin Ginoo ginhatag mo ini nga tion nga mapaambit namon ang amon nga ang amon Ginoo nga paghatag sang amon nga mga natipon para sa kahimayaan mo Ginoo kag initanan Ginoo magamit gid sa pagpalapnag sang imo nga pulong sa mga tawo nga wala pa gid malabot sang imong pagkari Ginoo kag sa imo nga pulong. Ginoo salamat gid sa kahigayunan nga ini kag initanan mapaagid sa among pagdata Ginoo makadayaw gid kag makahimaya sa imo. In Jesus name, amen. Pwede na kita kahatag. Ang Diyos maayo, Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. So mayong aga sa inyo tanan. So maga-report lang ako sang aton nga Thanksgiving, Thankful Jesus ang last December 4. So all of us we give our best to the Lord sang December 4. So we will start Thankful Jesus November 2020. So we will start for HLM Cadiz. We will start our municities. So we'll start with HLM Cadiz. Their tithes is 32,600
682. Their thanksgiving is 74,566.10. So, ang others, may ara sila nga 1 gas tube. So, the total giving is 107,248.10. Hallelujah. Thank you, Lord. So, we'll go to HLM Sagay. Their tithes is 36,013, and then their thanksgiving is 80,527.80. Their pledge is 23,500. So the total giving is 40,040.80. Hallelujah. So we'll go to the HLM La Carlota. Their tithes is 2,300. Their thanksgiving is 12,270, and their pledge is 21,000. The total giving is 35,570. Hallelujah. So, the next is HLM San Carlos. Their tithes is 6,800. Their thanksgiving is 6,200. Then, the others, may others sila nga one set of watercolor. And then, the total of giving is 13,000. And then, we'll go to the HLM Manoyod. Their tithes is 3,685. Their thanksgiving is 44,641.95. Plus, their designated is 2,000. The total of 50,326.95. So, we'll go to the HLM Dumaguete. Their tithes is 3,090. Their thanksgiving is 13,145 plus pledge of 5,600 plus designated of 1,500, the total of 23,335. And then HLM Sipalay. Their tithes is 200 and their thanksgiving 600, the total of 800. So the overall of Municity total is their tithes is 84,770. Their thanksgiving is 2,031,950.85 plus pledge nga 50,100 plus designated of 3,500, the total of 370,320.85. Hallelujah. So we'll go to the Mega City. So we'll start to the HLM Iloilo. So ang pastor diri amo ni si Pastor Ranti Camponyon. So their tithes is 18,264. Their thanksgiving is 124,939.90. Their pledge is 8,000 and they may ada silang others nga $110 and 10 dirhams. Wow. So the total of 151,203.90. And then we'll go to the HLM Cebu. So their tithes is 18,500. Their thanksgiving is 95,093.25 plus designated of 20,000. The total of 133,593.25. And then we'll go to the HLM Makati. Their tithes is 24,914.40. Their thanksgiving is 20,524.20 plus their pledge of 17,000. So may ara sila nga one laptop pledge. And then the total of 62,438.60. And then we'll go to the CDO. Their tithes is 24,450. Their thanksgiving is 31,947 plus designated of 28,570. The total of giving is 84,967. Hallelujah. So our mega city total of their tithes is 86,128.40 and their thanksgiving is 272,504.35 plus pledge of 25,000 plus designated of 48,570, the total of
432,202.75. Hallelujah. So we'll go to the Ministry of Global. We'll start to our HLLC. So we have HLLC drao sa aton nga school. So naghatag man sila sa ilang thanksgiving to the Lord is 16,059.30. And then we have the HLM Thailand. So may ang His Life Ministries may ara kita nga ministry sa Thailand, our missionaries. So nag-give man sila sa ilang nga thanksgiving. So 13,595 baht plus their pledge of 1,000 baht. The total of giving nila is 14,595 baht. Hallelujah. So we have our online giving of Thanksgiving is 13,670. And then we'll go to the Bacolod corners. Amo na ni ang west, north, south kag kita, no, sa national. So we'll start to the HLM Ayala. Their tithes is 91,230. Their Thanksgiving is 469,864.75. Their pledge is 60,000. Their designated is 64,900.74. May ara sila bank transfer nga 7,000 plus may ara sila nga dollars nga naghatag nga 320. And then may ara sila nga 0.025 and 5 US cents. The total of 692,995.39. So we'll go to the HLM North, Robinson. Their tithes is 39,290. Their Thanksgiving is 316,726.70 plus their pledge of 10,000 plus the designated of 68,000. The total of 434,016.70. And then we'll go to the HLM North South. The tithes is 14,010. Their Thanksgiving is 86,310.45 plus their pledge of 30,600. And then they have a US of $200. The total of 130,920.45. And then we'll go to the HLM East. Their tithes is 101,180. Their Thanksgiving is 324,652.95. Their pledge is 131,300 plus designated of 1,650. And then they have a $200 nga nagatag. The total of 559,340.95. So we'll go. This is our HLM National. So ano ni ato nga hatag? Ay merap. May West pagali. So our tie sang West is 411,570, and then they have a Thanksgiving of 1,348,641.86. Their pledge is 80,400 plus designated of 39,500 plus of $200. The total of 1,880,141.86. So we'll go to our HLM National. Ato na ni. Yatag. So our tithes is 222,820. Our Thanksgiving is 131,22.25. Our pledge is 1,065,000. The total of 1,218,924.25. Hallelujah. So the total of national and the back corners is their tithes is 680,100. Thanksgiving is 2,674,248.66 plus pledge of 1,377,300 plus designated of 174,50.75. The total of giving of
4,818,109.41. So the grand total of overall nga tithes of 850,998.40. The thanksgiving is 3,211,433.60 plus pledge of 1,452,400 plus designated of 226,120.75. The total of 5,650,362.31. Hallelujah. Thank you, Lord. No? Because all the glory belongs to the Lord. Because we give our best, our thanksgiving to the Lord. So, hallelujah. Thank you, Lord. Okay, so thank you, Sister Lini. Sige, makonclude ta sa aton service. Every time mag-benediction ko bala sa English, no? Ang numbers na siya, ang Aaronic blessing. Okay lang sa inyo, Hebrew ang ako ni Moan. Sige, tindog ta. Hebrew na siya, the same sa numbers nga, 6:24-26. Close your eyes, bow your heads, raise your hands. Bro, hindi yan eh. Nakantahon ko. Yebareke Adonai, v'yeshmereka, Yaer Adonai panaveleka, v'kuneka. Yes, Adonai, Adonai, panaveleka, v'yasimleka, Shalom. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name, all your people will say, Amen. Let's give the Lord our clap offering. Go in peace. See you next Sunday. Let's go in peace. Salamat, kid.